Kramil oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. K5 News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko.
Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isi Munyorasan, oras sa Pilipinas, alas 9:34. Ang oras, builog na gradulong sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX 500, the Superior Antioxidant. Kagbulog man gradulong sa inyo sa kaluan sang Klinika D3 Bio, the Antiviral, Antibacterial Specialist. Kagasuman, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX coffee mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM, number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch.
naton mga ka-K5, nakalabor kita sa 39 minutos na nakaligad sa alas 9. Daliwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Ngayong gabi sa aton nga makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pitotaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito, Sanglapos, La Paz, Haro, Andoriao, Mulo, Arevalo City proper. Sa aton mantanan nga mga taga-Palamati sa 42 ka mga banwa. Isa ka component city sa bilong nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, pati sa Clan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Sakit na sa mga taga-isla sang Palawan kag Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. Sa kinandan diri sa aton nga pagpangalagad. Duwa kita nga mga talakay nasa nga pila ka madalagko nga mga issue. Top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga may nitinit ka nagabaring aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandang, manginkaupon man aton karon nga mga balita na kag information alin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Ay kang tanan sa ilang manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifuyo ang ato siling puluto K5 Ramilo Pali. Samtang mga kaupon naton karon ang mga pila pagid ka mga balita na kag information halin pa sa iba naton nga mga K5 reporters. Kung naton sa City Hall, mga balita na tipon ni K5 Jenny Kauyunan. Samtang mga balita na managikan sa Iloilo Provincial Capitol po naton si K5 Alex Escalante. At sa ibang pa nga mga balita kag information tipo naman ni K5 Karen Badilla K5 Kim Kaluyo. Kinaandan ako namin yung K5 June Aluhado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Monday, February 17, 2025. Kapit sa 17 na kita subong edisyon diri sa ato sila nga pagpangalagad. Wow. Naway lang mabalaan na sa sunod nga simana mga K5 tapos naman ang bulan ta. Bulan sang Pebrero, kasugod ng bulan sang Marso. Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga makauturan. Standby na kamo. Ay bulan sang Marso, Abril, Mayo ba? Tatlo lang ka bulan, eleksyon na dayon na. Tingala ko nga duga matamat nagagwa ang mga dirty tricks ang iban kay. Grabe na gali no. Mga dirty tricks ang mga kilala ni kan mga amigo ni K5 Andre subong ginawa no perti na. Grabe no. Mga diskarte bulok sang mga inang mga trapo nga mga politiko. Mga trapo nga mga politiko, mga traditional politician. Ay, perte na abilidad. So, gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamate, oh. Sige Iyan nyo lang na pagpamati diri sa ato sini nga pagpangalaga diri kita karon sa mga pila na ka mga dalagko na nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton na pagatalakayon sa mga balita lokal. Aton karon nga mga headlines diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka K5.
Diri kita karon sa mga pila na ka mga isyos nga to sini nga pagatalakayon subong gabi diri sa aton nga pagpangalagat. Sa aton karon nga mga headline sa mga balita lokal. Mayor Jerry Treñas liwat nga ginpasakaan sa Iloilo province sa Picaw Head sang 8 pagid ka count sang cyber libel mga ka-K5. Magindugang naman siliwat nga ginpasaka nga kaso. Balon na maliwat ka counts kuno nga cyber libel case. Samtang Picaw Head neryuluhan natalana na nga dagdagan sang warrant of arrest ay kang tanan sa kaso sini nga cyber libel naging file ni Mayor Jerry Treñas kuno man sa kay Mayor Treñas. Normal na yan sa kuan na siyempre kayo may ginfile kaso ni siyempre may warrant of arrest lang na hindi ba? Samtang pagtakod sang karatula sa wala natapos nga multi-purpose hall sa Concepcion City proper hindi pamulitika suno sa kay punong barangay Maduna Martin hindi kuno pamulitika. Tapos nambal niya nang nagpatakod siya na nagpabutang sang karatula siya man. Tapos samtang siya nagpatakod sa among karatula iyaman nga lang ginbutang niya siya ano nikap niya ano nikap o siya mismo ang nagkuan ang nagpamangkot sa iya kaw garingon. Daw bangag. Daw man lang na. Istoryahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pangalagat. Samtang mag-live-in partner nakuhaan naman sang masobra 200,000 nga balor sang ginapatihan illegal nga droga sa distrito sang Mulo. Mapila ka mga dalagko nga mabalita kag information. Samtang sa iban paginaton nga mga balita mga nasunugan sa Rizal Lapos wala nagpasa sa ilang application para sa ilang relocation site. Paano sila magpasa kay way makamugin way manilagin kuanan way manilagin gaidan mo gali na kinanglano pagli nila nga magpasa sa ilang nga mga kuan sa ilang nga mga papilis para sa relocation site nga way nyo pagpalapitin ng balon nga may pagpalasa ka muda sa inyo nga mga papilis. Tawa bala at nagkaroon nga kuha ng mga follow-up report nagikan sa patrol. Samtang sa iban paginaton nga mga balita Presidente Marcos kumporme sa pinapropose nga one-stop shop government center ng Iloilo Provincial Government suno sa kay Governor Arthur Divisoy Jr. Samtang seminar sang LTO6 sa mga konduktor ng mga modernized bus dako nga bulig suno sa WVTC. At sa ato naman karon nga mga pirana ka mga headline sa mga balita nasyonal. Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte nagapangatubang sang mga reklamo nga sedisyon kag unlawful utterances nahanungod sa iya pahayag nga mamatay ini sang mga senador. Ambal ni Presidente Duterte sininya former President Duterte sininya kung hindi man yan kung hindi magdalaog sininya mga senador ko niya mamatay ng mga senador para magdalaog lang sila tanan. Mga amon nga mga tinaga mga ka-K5 ordinaryo na yan kay digong inibla na maguhaan pagkamog. Ordinaryo niya siyang mga amon nga mga tinaga mga tinaga dahil sa mga lahog-lahog ya. Kung wagin man siya niya kung di mang magdaog siya mga senador kung niya mamatay ng mga senador parang magdalaog lang ni sila. Istoryahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato siling nga pagpangalagat samtang
Pagulutod nga Tulfo. Di pasakaan sang disqualification case ang kumilik. Uhala. Ang magulutod nga Tulfo ginpasakaan sang disqualification case sa kumilik. Sino nagpasaka sang kaso ni? Kaso nagkaroon nagkawa na mga pila ka mga balita, makag-information. Samtang Department of Education nagapanghatag sang masubra 62,000 ka unit sang laptop kag TV sa mga eskwelahan sa pungsod. Kag sa dugang pa nga mga balita nasyonal, gobyerno kulang ang ginahimo nga tikang aton nga matap na ang online sexual abuse kuno sa kay Raisa Hontiveros. Arisa gali ni saya. Kuno sa kay Risa Hontiveros. Si Raisa yaw mo batwana. Risa gali niya ang Raisa na yaw mo batwana hambal ni Pla. Istoryahan tanan na karon mga ka-K5 ang iban pa nga mga balita kay information kag sining mga pila naton ka mga ginpang headlines. Dili sa ato sining nga pagpangalagad. Laing gabi da gali kay Paribiboy Kadis da. Sa may barangay Isbal Bartimulo kag sakay Dagol. Nga nagapamati isubong diri sa ato sining nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. So may gabi lang daw. May gabi da kay Paribiboy sang Isbal Barte sakay Pari Dagol kuno. Naga-monitor na diri sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5. Samtang sa iban pa ginaton nga mga balita, iban pa nga mga information. Ito guys, i-check naton ang latest weather report. Nagikan sa ato sining local pag-asa. Diri sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5, no? Kag sining report karon nagikan sa ato sining mga inang patrol reporters mga ka-K5. Kag subuman iban pagid nga mga balita kang information ato sini nga pagatalakayon diri sa aton nga pagpangaragad aton nga igaplastad diri sa K5 Night Watch. Ginatamya talang gali sa may gabi nga ato sini nga mga kauturan, mas especially ang ato sini nga mga taxi drivers nga nagamonitor na diri sa ato sini nga pagpangaragad. Tanan nga mga taxi drivers, tricycle drivers, tricycle drivers, tanan nga mga driver, hasta modernized jeepney driver na nga pamati man. Tanan nga mga public and private vehicle drivers nga nagamonitor na diri sa ato sini nga pagpangaragad. Good evening sa inyo tanan-tanan. Standby kamo kay may follow up report kita karon ha. Ay kang tanan sini sa ato bilang aging tandog ng isyu diri may tanan sa reklamo sang mga pumuluyo tong inang nasunugan bala sa may barangay Rizal Lapos, no? Sa din reklamo ini sila naging patumbayaan sila sang barangay kapitan. Tambay kamo kay ang barangay kapitan yara sini nga interview ang ato sini nga mga kwan, no? Yara interview kaya karon si ka-K5 Jenny Kauyunan mga ka-K5 kasang sabat sang kapitan nangambal sang barangay kapitan sang barangay Rizal Lapos or mga ka-K5 mo sang barangay Rizal Lapos ambal ya way na sila ginapabahian way na sila ginapabahian nya wala labot sina di ko may ginapabahian tinga way kagapalapit dito sa mga pumuluyo tapos ang ambal ya nga way kuno nagkwan way kuno nag-fill up ang mga residente niya sa application para nga makakuha sang relocation sign. Di kinahanglanon pa na bala. Ang dapat sinagin gaidan nyo amo ginag dapat ang papel mo dakap. Dapat ikaw sila nagkadto dito sila kaghambalon nga. Abi tali ka mo diri ari mga papeles ari mga papel halin sa DSWD abi pagsululat ka mo da pirmahan nyo na para nga maka-fill up ka mo. Para nga mahatagan kamo sang relocation site. Ang lano pa na balang sila ang magmatumato palapit. Na kay way kinchindi sini. Ang aton nga mga pumuluyo, no? So gani standby kamo kay si kapitan karon. Ipabati naton karon ng interview sa kay kapitan. Tapos kinalihis siyang isyu. Ang balya sini nga tong kagabi balang interview tong lalaki to. Yara na sa Sabadak report.
Di na nga kasi isang kaso ya kapitan. Ang ihatag na naiya sa aton nga mga pulis ang pag-verify sina. Pas ka makita ka mabalaan ginman nga mga ara sa badag report mo ina. Yung pulis na bahala magdakop sila, hindi ba lang? Istorya na naton diya nga ato sila nga istorya diya kapitan na mo ni ay nga pinabayaan mo ni sila. Tapos ang balon mo nga why sila nag-apply. Ti paano sila mag-apply kaya mo sila pagsugiran? Hindi ba lang? Nan. Istoryahan ta na. Tapos tanong sabat mo ni nga may personal kada nga interes kay ang nag-iyas ang duta na mong bayaw mo. Hindi ba lang? Nan. Tanan-tanan karon nato sining nga plasta diri sa ato sining nga pagpangaragan. Mga kakipab ang sabat diri ni Barangay Kapitan Wilson Alyuna alias Bibing. Beng. Tada karon bing ha kay pasabto naton karon kay pabati ang tingog ni Barangay Kapitan Bibing Alyuna o si Kapitan Wilson Alyuna sang Barangay Rizal Lapos mga kakipay ba? Parang at least naplasta naton ini isa-isa diri sa ato sining nga pagpangalagad mga kakipay. Standby kamo. Kag samtang iban pagid nga mga balita ka information aton pagatalakayon diri sa ato sining nga pagpangalagad ay si isa na subject subong puro kapitan no. Barangay Kapitan Maduna Martin naman ya isang Barangay Concepcion naging post dito sa iya sining Facebook in palapta gin pa viral nga nakabutang dito ang karton nga may ara nga mga tinaga tapos ang tirada napal ni Kapitan Maduna Martin sining niya ang atong mga ginpamutang nga mga karatula nga ginsulat sa karton una-una nga pamangko sila nga kung jam ang kamusta na. Tapos isapagid sila niya Kapitan ano na ni muna nga kung jam ging kwaan mo kami sa ngamon sila nga kwan nga kalipayan nga sano pa ni mo humanon ang paguba mo di nga kwan nga gym mga kakipay isang ulihing katuan si Kapitan ipamangkot si Kapitan sino nagpanulat na di ngari na di nga may mga siluat na di kag mga amon na di rin mga gimpang sulat na di sino nagsulat sini sabat ni Kapitan Maduna Martin sini nga ako man na mismo nagsulat da kag ako man na nagbutang da kami man ni si Kapitan no ay ko na nga akong pakilala sini nga pari daw bangag ko nga ako mo na yung siya masulat pagkatapos siya man siya man mamangkot siya kagalingon siya man gari nagsulat pagkatapos siya man nagbutang pagkatapos siya man nagpamangkot sa iya kagalingon ikaw nagpamangkot sa imo kagalingon dira sa imo sulat sa imo karatula dapat sabton mo ikaw sabat na kaya nga si Kongresuman jam-jam barunday pa sabton mo sina dapat ikaw sabat sina pangguba ini mga kakifay ang gym sang ini nga Barangay Concepcion sa city proper agod nga ini araw natawan nyo ba lang yang nakasulat sa likod daw si Kap Maduna Martin grabe no ka-cute kay Kapitan Maduna Martin no may nag-comment galit di sa aton nga kwan black kundi gin-post naton may nag-comment is dalo mo ikaw na lang napatapos Kap total may afam ka man nakabuta mo lang niya kung jam ano na tapos mayroon niya kapte ano na ni tapos siya managhambal nga sila nga ako na nagpasulat kung silingon siya nagbutang sinasang karatula nga ina tapos pamangkot siya man iya kaugalingon amo na gani hambal sa aton nga mga pumuluyo nga siling nila na si Kapitan man daw bangag nga iya man mismo kaugalingon iya man pamangkot ay ka na miton nga klase pagkatapos hambal ya nawain niya siya hindi niya pamuritika nagpasikat-sikat si Kapaduna kag grabe si Kapitan Maduna no grabe yung diskarte sa piho ang buwisit siya ng animal nga klase ka Kapitan niya binyo ko na no hindi ka bastos batasan oo na nagtiga ni pagkanto na mo sa may Barangay Concepcion kalibot kami sa barangay pamutang na sa mga trumpa sa kada purok-purok pagkatapos patukaron ang tukar sang ano gani niyo sang jingle ginapatukar ya samtang purti pa nakatulog-tunog blaw
Galibot ka, istorya ka sa tao, ni ka istorya mayo kay nga. Pinatukar yang jingle mga kakipab sang kuan ang jingle blang nga hindi mamaintindihan nga jingle. Jingle ni Inday ra kuan ni Inday batwan. Sa mga pumuruyo ga init ulo. Sa mga pumuruyo bastos klase batasan klase kakapitanan ni. Ano nang tawa niyo blang ang iyang style bastos gid man. Kita mo pati sininga siya man mismo nagsulat tapos daw pagwao niya na karon nga daw ginabasol sa sang mga pumuluyo. Kaya naguba ko nung ilang nga jeep. Basolon mo na ang kontraktor. Naperto nga basolon mo na mayor. Kagang mga konsyal sa syudad. Kaya mga konsyal sa syudad, amo sina ang nagpauntat ka nagpauntat sang pagpakuan sila sang pagpakayo sang sinang inyo nga gym dira. O hindi ba na? Guston mayor nga untaton kay nga ina nga mga projects sina nga mga projects nga ginapahuman ni Congresswoman Jamjam Barunda ang ipauntat nila kay man ang kredito ara kay Congresswoman Jamjam Barunda kamo na kun nga ginapauntat na sa pag-construct amo na dapat imo nga sabton hindi kay si Congresswoman Jamjam Barunda mong imo nga pasulon na nga ara malang na yang pundo da ara man na yang kwartada kagan kontraktor amo na basulon nyo mga kaki-5 si Saad Kapitan Maduna Martin kung sino ang kontraktor pagkatapos amo kontraktor amo nang tawgan mo ang balo mo nato ano ni namo na dapat ibutang mo na sa karatula mo ho maging pain na nga pundo nga to sini nga gobyerno ilabi na gid ang naratapan sang DPWH mga kaki-5 paagi sa kay Congresswoman Jamjam Barunda ginpain na ng pundo dira ang isa sina dira nga rason naging pauntat kay nga tungod sa mando ni Mayor kag pagmando ni Mayor automatic kinimuan dayon sang resolusyon sang mga uto-uto kag mga rubber stamp kag mga konsyal amo na silang pangbakulon muna Kapitan Maduna Martin kung naka-inchindi ka kung maalam ka sa agi ka kapalam alam da nga ugok ka man dibla yan talaga makaki-5 diri sa ato siling nga pagpangalagad tang sa ibang panginaton nga mga balita informasyon iplasta naton ha diri sa ato siling nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Ang mga balita ngayon na batayan ng builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500 at Superior Antioxidant. Sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamate, problema nyo bala, may ara ka mo bala problema, may kang tanan sa diabetes, problema sa diabetes, problema sa hypertension, ibang pagit nga mga pamalatian katulad sa mga bukol-bukol sa lawas na nag-develop sa cancer. Lano naton nga ma-prevent pag-develop sang cancer sa ato sining lawas kaya man delikado kung may cancer ka kung kasi ron ikaw mga kaki-5 kung sa tubtuban mamatamat ka lang nga magkalamatay labi na gining sarcoma cancer baw delikado ni actually yung sarcoma cancer mga kaki-5 isa ini karir nga tumalagsahon nga sa isang cancer apang isa ini ka pinakabudlay ko nga bulngon labi na gid kung late stage na mga kaki-5. So yari ang mga pila ka mga factors kung nga ang nagapataas kag nagapataas ang risko magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paghubag sang parte sang lawas, genetic disorders kag may family history sang cancer. Mga usual nga mga sintomas sang sarcoma amo ang pagsakit mga kaki-5 kag paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, kag subong man. Hindi mag-ihong nga mga joint, kag kinali nga pagkabali sa ato sining nga tulan, bisan wala kuno sa mga karason-rason. So kinanglano naton mga kaki-5 nga mag-inom sang Power Duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center nga mo ang Klinika DTX 500 kag Mighty C. Dikawa nato ng sarcoma kay iban pangasay sa mga kanser. Kinanglan mag-inom kita sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw nga kay puno ini sang anti-carcinogenic properties.
ang klinika DTX 500 agod nga mapungga ng pagtubo sa mga bukol sa aton nga lawas. Kag lakip na mataas kag masaligan ang potensi sang flavonoids kag polyphenols nga nagahalin sa DSM mga kaki-5 o kundi sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang maitisin naman yung mga kaki-5 isa ini ka alkaline vitamin C ang kampiyon sa immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capability sa good nga patyon ang mga nagaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga mag-mutate ini kag mangin kanseros. So, hindi nyo na pahulata pa nga magtubo ang mga bukol sa lawas naton kag magka-develop ini sang kanser. Proteksyonan naton aton kagalingon klinika DTX 500 kag may tisi adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Pag ginahulat nyo, inom na sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan. Ayos, so ala sige. Ang klinika DTX 500 kag may tisi adlaw-adlaw na inyong mga pagabaklon sa mga nakalain nga mga butika malapit sa inyong lugar. Kag of course, pwede man kamo magkabakal sa tanan nga mga klinika de alternatibo Medicine and Wellness Center. Dito Kramiloy, nga rin napahamtang dira sa may poblasyon, no? Sa may Salvacion Street, corner A, Pani Street, Barangay, Poblasyon, Pasig City. Sa may Cosmart sa Banwa, San Carino. Hindi magkamukabakal dira sa Klinika de Alternatibong Medicina and Wellness Center. Dira man sa may Orbe Street, Barangay Baybay Norte, Banwa, San Miagao. Lapit lang na sa merkado. And diri sa Iloilo City, pili kong makabakal diri sa may kilid sang Robinson sa distrito sang Haro. Lubi exact ari diri sa may tupad gid lamang sang Centro Birch International College. Ari diri ang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ang pinaka-the best ni mga kaki-5 kay pwede ka mo diri makapa-check up nga libre. Sa tanan-tanan nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Centers, may naka-schedule dira nga pwede ka mo makapa-check up mga kaki-5 nga libre. Ayos. So sa ato sini nga pagpangalagad, balikay kita dugay-dugay sa panpagid nga mga information diri sa K5 Night Watch. Ang aton nga oras alas 10:06. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Copper Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago. Dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life
down naman actually sa mga paghilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Mas wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman ganun. Handa ang palangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil
bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabot na kita sa 17 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa aton sila nga pagpangalagad this time sa iluhan naton na yung sitwasyon sang ato sila nga papalibot sang syudad. Ang latest weather report nagikan sa ato sila nga pag-asa taon-ta kung may mga weather disturbance pala kung wala, no? Check na to na pinaagi diri sa report nagikan sa ato sila nga local pag-asa. Kung naton karon si Engineer First Rubin sa latest nga weather report. Engineer First Rubin sa latest nga weather report. Mayong gabi, go ahead. Yes sir, mayong gabi ko sa itong mga tagpalamati. Amo na itong latest weather update sa buong gabi February 17, 2025. Shearline nag-apekto sila nga bahin sa Northern Luzon. Intertropical Convergence Zone nag-apekto sa Southern Mindanao. Northeast monsoon nag-apekto sa extreme northern Luzon. Kita sa Western Visayas, generally fair weather kita. Mayroon pa isa sa posibleng mga pagulan-ulan sa ibang parte sa rehiyon naton, dala sa hangin easterlies. Di na tugtog sa sarangan na hangin, halin sa silangan tugtog sa amihanan silangan, ang mga ibabaw sa Western Visayas, sa diin makanay tugtog sa sarangan, naton mga pagbalot sa kaligatan. Temperatura naton 26 tugtog 31 degrees centigrado. Adlaw nagtunod alas 5:58 kainas ang hapon, butlak inuwas, alas 6:09 ang kaagahon. Ang muna itong latest weather update, Lindris Pag-asa Ililo, Ferns Rubin, madam, magaling salamat.
K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang latest video report nagikan sa ato sining pag-asaw pod kita sa kay Engineer Ferds Rubin ay kang tanan sa latest video report no ti daw bata sa may nabatian nga may weather disturbance diri sa aton sa may syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog nga Western Visayas sa mga ka-K5 no. So sa ato sining pagpangalagad no sa mga kauturan naton nga mga gusto maglagaw-lagaw pwede gid. Pwede ka mo makalibot-libot subong labi na sa mga mahilig magkadto sa mga beach resort. Mahilig magtabok sa kadagatan. Mga ka-K5 daw nami subong ato sining panahon. Ayos, wala sige. Sa ato sining pagpangalagad prober kita magsaylo sa sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. Sa latest o sa kwano sa inang situational report nagikan sa ato sining patrol ang gida kay basahon tayo mga mensahe nagikan sa ato sining mga followers ipos-ipos lang na pagdamo nagilid sa mga mensahe dito. Sa kay Hudlo Montana niya, good evening lang sir, Idol John Kapulot, good evening man. Dan like and share, thank you so much no for liking and sharing no sa ato sining kwan nga inang K5 News FM Iloilo 88.7 digital Facebook page. Sa kay Emma Castro Kabilanda, good evening K5 Idol John Kapulot, good evening man. Marborka, may gabi man, shout out sa kay Bibing, good evening Idol John. Sa kay mamang ko Maria Luz Reyes ga tutok gid. Okay, sa kay Jobert Caraboy nada, may gabi man. Kay Arnold Sikat Gutierrez, good evening. Si kay Novian Bahada or Bahadi, good evening man Sir John. Kay Christine Gardusi, mayang gabi. Kay Maria Irene Estrera, good evening sila niya Idol. Sa kay Romerico Libuon, Idol John mayang gabi. I always gid nga nagapamati sa imo programa Idol John. Pa-shout out sa mga customer sang Libuon Store. Idol, salamat kid Idol John, God bless. Sa Libuon kuno no Libuon Store, mayong gabi gid. Sa kay Kagawad Roy P. Famada, mayong gabi kay 5 Solong Gugma Mangibabaw. Okay. Dasi kon sige mo ni nga mo ni laban-laban mangakig naman na di sila. Sa kay Richard S. Pistanyo, good evening kay 5 Idol John Kapulot. Sa kay Luel Evangelista, good evening Idol John, Aluhado Kapulot, pa shoutout naman ang family Batik no? Family Batik sang barangay sang Barotac Nuevo, kag family Evangelista sang barangay East Baluarte, Mulo, Iloilo City. Salamat kid Idol. Sa kay Leo La Corteda, ano niya niya? Sino nang ginaminyan man? Si Kapitan Groy. Si Kapitana Groy. Si kay Alex De La Cruz, good evening Idol. Kay Leo La Corte, ang nagdumanggi dapat. Ano ang nagdumanggi dapat man? Daw ong balasikap. ong halin sa kay Kulas Dayaw. Si Leo La Corte dapat sa dumalagid guro. Richel Tuando, good evening Idol John, watching all the way from Kuwait. Sa kay Kulas Dayaw, kap ti ano na nga wala ka na mangkot anay bago ka magwakak-wakak. Sa kay Rodel A. Islaes, good evening. Good evening, sir. Watching live from GMGC Aircon Maintenance Service Shop. Okay. Richel Tuandol niya, hello lang sa kay Busing Ray Espiha Umalay, kag sa kay Idol Rick Surita Jr. And hello to all Putotanons. Kay Wilbert Libuna, good evening Idol John. Richel Tuando, shout out sa tanan-tanan nga pamilya ko dyan sa barangay Kasal Sagan, Pututan. Kay Richard S. Pistanyo, good evening sa Team Sulong Gugma.
Iloilo, Gugma Mangibabaw, Kong Jamjam Barunda, Vice Mayor Lablab Barunda, baging panglawag gino. Basi kigan ta na di sang sang mga tagpalamati taas ang sa mga taga-team Wasaag. Sige panglawagon ta no. Kag sa mga councilors, Idol John Capulot and Bot Sirutsi and Peter Emil Uñate and Stanley Big Bro Flores and Brian Sulweta and Mor Espinosa and G.M. Mariete Ramos and Shien Marie Mabilog, Doc Von Devesa, Attorney Kisha Piscina Tupas. Wa kumplito ba? Memorize ang grupo sang Team Sulong Gugma ba? Ang DP Force GMC ba? Dugang naman ni Kulba nila mong base ko. Dugay lain man nga barangay ang mapos ang karatula kabang-kabang nga ano na jam ano na. Sa kay Rodel A. Isla siya pa shout out lang ko gali. Sir sa kay nung ayan nga gwapo-gwapo amo nang kampyon. Kay Berrio Labado da Jo Idol John, good evening. Kay Romeli Buon Bunda, good evening Idol John. Ludi ko nga masunod nga number 1 nga city councilor sang Iloilo City of Love. Watching you live from Barangay Rima Rizal. Please greet my mother, former Barangay Kagawad Milalin Lalin Bunda, and my wife Eden Atchong Bunda. Thanks Idol, God bless. So, ari naman inambura mo naman nga number 1 no? Number 1 naman ta sini, laban-laban base kon ma lantawa kundi. Ingin na sige nyo ni kahambal-hambal nga number 1 ni kung kaisa ni. Maninhalinan ko nga ang kwanta mong matududuhan naman kita. Sa Kayen Teves Robles da, good evening Idol John, pa shout out. Okay, kay Salcido Cates, shout out sa kay Benny Salcido, naka 3 wins sa bulang baw. Tiway kita da ba? Kay Councilor Aspirant Bryant Ayan Gupiteo Zulwita da, good evening sila nga Idol John Capulot, watching and listening. Gapamati siya. Tenang matugda mo ni parte sa miga mga kapitan niya si Maduna. Sa kay Connie Garcia, good evening Idol John, pa shoutout sa Garcia family sa Barangay Nabitasan, La Paz. Kay Romeli Buon Bunda, sila niya Idol, hatagan mo ko imong sticker tapik ko sa motor ko Idol. Ati mayo kay ko sa motor laban-laban di na makakas. Kay kon sa iban nga mga lugar, baw kagina kun may hearing ko kagina sa kwan sa may sa may Hall of Justice kagina bla. May hearing ko to kagina. Itay kami sang isa ka kwan, sang isa ko kakilala. Hindi ko lang magambal kay ko lang pagsugid iya nga ngalan kay apelyido kay pero ini siya taga Barangay Demokrasya sa distrito sang Haro. Ambalya sakon sila nga Idol John. Sila nga mapatik sa hindi, sila dra sa may Barangay Demokrasya sa distrito sang Haro. Ling ko nya halos sila nga bilog nga kwanda nga barangay sa dira. Sa ginapamunuan na sang barangay kapitan nga si si Halbuina. Ni ko ya ako na lang sila nga balay da. Ang wala matandog, isin ko wala matandog nga wala matandog ang inyong nga mga tarpaulin kag inyong nga mga stickers. Halos bilog nga barangay, nga Barangay Demokrasya nga ginsulod nyo kag panapikan nyo sa inyong nga mga stickers sa inyong nga mga tarpaulin. Ubos na to kakas tanan nya ginoperate gito sila nga ni kapitan. Ya nga kon lang nga balay way na matandog kay tising nga tandog hindi mautol kamot ya. Dili ko tuod ka niyo At tisingan ko biliwat libot sa aton nga mga kwan sa mga grupo sang Team Sulong Gugma. Mas schedule tabi makadto naman taliwat sa Barangay Demokrasya. Kay iyan na lang kuno balay ito nabilin. Pero nami ni nga balay iyan ni kay 5 Andre mong kay sa iya nga balay, abi mo kung pila kabilog butante mga 40 kabilog. Sila nga testingi kakasding nga tarpulin sila nga sang akon nga mga idol nga taga Team Sulong Gugma. Niya kay hindi mautod kamot mo.
Amo na gid lang to, yan na gid lang kuno balay na bilin mong. Ang tanan-tanan nga mga balay nga kutob sa mga supporters nga naghambal nga bibutang sticker na di ubos ka cash mo. Butang tarpaulin na di ubos siya ka cash mo. Iyan na lang nga balay ang wala kay ginahambalan niya testingi ka cash kay kung makita ko lang nagkakakas niya mautod gid ang kamumuo. Si Kwan, si Lian, sila nga may gabi idol. Good evening man sa kay Romeli buon bundal niya kag basi may t-shirt kada idol. Ngayo ko sa imo. Adon si Wuri may ara ko nga kilala nga sila nga mapahimo sa kuno t-shirt para sa akon. Hindi ko sige pahimo na nalin ko kay panghatag tanan sa mga pangayo to. Marites si Cap Idol according sa iya kagawad nga si migo ko. According sa migo sa iya kagawad nga migo ko hambal Stanley Valiente. Ernesto Palyado da, good evening konsyal. Wala man ko ninyo gindakop diri sa Lidisco Village. Base ma-overheat radyo ko kahulat sinyo da bari. Ara si K5AJ galibot-libot subong si K5AJ gabugtaw pa way na. Tulog na. Ti malas ka gid. K5AJ tulog na kuno. Si Ernesto Palyado ni sao siling niya. Yagot PM konsyal, ya wala nyo man ginakop ako diri sa may Lidisco Village. Nya base ma-overheat na ni radyo ko sa ngulat sinyo. Yan ay padakop talaga kay EJ. Siya malang abi na may deber nga magdakop mong. Kaya kung ako abi, gin-authorize lang ko nga magdakop. Palabalaban, dalaan tagi ka na pusas mo. Basi kulang ang pusas wala ni K5AJ. Muna way ka madakpanda. Sa kay Romeli buon bundal niya, you are my number 1 city councilor of Iloilo City. Na hindi na gani pag-iamo-amo na kay basi kung madiskrasya, basi kung kita naman ang lapdusan ni Manila niyo. Hindi na bala paghihambal nga number 1 bla kay ko was nga number 1 tagi natutukan ta dinadayon diyo. Talabi na ba nga number 12 abi. Sila ni Angel niya may gabi lang idol John waswasi sila bawari pa ni isaw nagtubong pag ito. Si Marty Salapantan, good evening idol John sa kay Connie Garcia, number 1 na naman. Bow. Sa FM ha, number 1 kami ha. AM yati, ang AM to daw, Action Radio to number 1 mong. Ang FM yati, kami. K5 News FM number 1 ya. Pero kung sa mga EMT daw, Action Radio ko no. Aris K5AJ to? Ikaw to, K5AJ, ikaw na? Hindi. Sino to man? Ha? Sabi ko ni K5AJ. Kung makita na yun ba? Sa kay Alex De Pedro, pa-shoutout kay Kagawad, One Touch by Pia Ricaforte. Salamat Idol John. Okay Si Peter Oñate. Wala man si Kagawad, Peter Oñate, Councilor Peter Oñate. Kiluga pa mayong gabi man no? Mayong gabi na, Councilor Peter Oñate. Bari-ari. Mga ka-K5. Councilor aspirant ni sang Team Sulong Gugma. Kay Rinaldo Caspe, shoutout idol, good evening. Yen Tevez Robles, yes, shoutout idol sa mga Team Sulong Gugma sang Barangay Bulilaw. Supporter sa may Barangay Bulilaw, mga grupo sang Team Sulong Gugma. Sa kagwapa, pasangamon niya supporter. Si Yen Tevez Robles. Ayos. So, tila balaban ga saramihay na ni sila kay kita nila nga pertik damo supporter gali. Sa kay Jenry Siman. Idol, good evening from Sambag, Saraga. Shout out lang kay Apple Sayman, Sayman. Basko gid idol kay 5 diri. God bless idol. Okay. Sa kay Roy P. Fama, si kagawad ni sang Sambag, niya mayong gabi. Idol John, daog na taya boy hindi gid magsalig ha, hindi magsalig base kon mga traidor na kontrata. Sa kay Mario Gatungan, overheat ng radyo, palyado pa, agay. Si Ralph Dasaluntaw, siya nga pla, councilor ko, si Kapulot, dapuga ba?
Ni Marco Jesus, niya, good evening idol, kamusta mag-atubang nyo kamusta mag-atubang nyo sang kapitan sa Rizal Aposor, gintampa tagidman ang titulo, sir? Naway man? Actually, way kami katubang ay si K5 Jenny, itong atubang siya. Sige lang doon, tsuri, kay pabati ko karon kay pakita ko sa inyong itsura ni Kapitan sang Lapusor. Sang Rizal Lapos. Kay siya ang aton nga ginpa-project kagay nasa kay K5 Jenny kauyunan para mapasabat si Kapitan. Kaya ang report kay informasyon nga dumduman nyo nga kundi ga reklamo ang mga pumuluyo dito nga mga ara sa evacuation center bla. Ang mga nasunugan bla to sa may barangay Rizal Lapos. So hilibion sila to kay nga ginakurbaan sila kay ginabalan kuno sila ni Kapitan nga hasta na sila sa March 25. Nati amo to naging pagkatuan ko sila sa kay K5 Jenny si Kapitan para kung bala matuod din ng informasyon nga hambalya nga hasta na lang sa sa March 25 ining aton nga mga pumuluyo dira sa may evacuation center. Tiway pa sila sa iluhan. Kay gani sila sa mga relocation site pa. Ti pawati ko na karon sa inyo kagay ipaklaro ang pahayag diri ni Kapitan mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagan. So ayos. Para sige dali gila kay sa ato sini nga pagpanubalik situational report nagikan sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Refoyo. Kag lakip na ang mga detalye na sa mga balita naton. Kag standby kamo kay ipabati ko na sa inyo ang tingog ni Kapitan Bibing Alyuna sang barangay Rizal Lapos mga ka-K5. Kaiban pagin nga mga balita si Kapitan Maduna Martin pagin. Si Kapitan Maduna Martin ipabati ko masiyong hambal niya. Ang hambal niya siya nga ako gito siling niya ang nagkuha na nagbutang sang karatula. Kung hindi daw bangag. Siya man nagpamangkot siya kagalingon. Siling niya na siling niya tikap ano na. Ti sabtag ikaw na nagbutang sa imo nga pamangkot ganida. Sa akong kilala ni Malis. Wilbert Tibunan niya sa Manila gani may sobre gid ba may sobre pagigali ko sa Manila ba nami inyo dai no ba. Benji Astorias may gabi man sa kay Nick Nofelda Sinagosia. Basi March 25, 26 pa to ang ano? March 25, 2026 amo na. Ati mayo man gani ako mga amo na, kabay pa nga amo na pero kung mag March 25, 2025 ati disgrasya. Sa kay Chirian Mihada may gabi oy sa kay Madam Chirian Mihada sang RMC Pharmacy sa may barangay Tagbak sa distrito sang Haro. May gabi. May ara ka na nag-extend aragay. May gabi sa kay Elena Villamor. Good evening Idol John. Salamat. Lord, maayo, wala na naglapta ang sunog kahapon sa barangay Buntatala. Huo man gani ba? So sa nakahimay lang gani kay nakahingagaw kami. Nakahingagaw kami ni Kwan ni inang councilor aspirant Brian Sulweta, councilor aspirant Peter Oñate, kag nagdulong dayon ang grupo sang Team Sulong Gugma sang tanan-tanan makinanglanon lang mga tubig, mga bugas, kag mga used clothing no, kag si councilor aspirant Brian Sulweta ginbalik ito dayon sa hapon kay may mga kabataan to nga kulang diaper wa gid sang inugbakal diaper kay ang diaper nagkarasunog. Binalikan kasi ni councilor aspirant Brian Sulwita ito dalaan ka diaper ti man kundi piho tapos dayon ang problema. Amo na iya ang grupo sang Team Sulong Gugma. Wa ga pabaya. Sa kay Mario Gatungan may cash pa man may cash pa man siling ni Chirian Mihanya, ikaw lang na lang idol promote sang sang RMC. Ako pa. Gusto mo papik pay mo ta picture nga naga-endorse sa imong RMC da. Galing kay basi hindi ngayan kay ti simpre hambal dan sing ibanda niya ng ning si John Kapulot nga amo ne. Kay Marco Jesus siya
tabi ko kung tampa ka pero kung sa konto itampa ya, makontes kami iya kamot, ano man? Iya kamot, akon dila lang itampa ko hadlok ko. Kaya, sige. Oo. Ati uy, siyempre, hindi sila mag-promote si imo, kiman nga Uy, kagabayad, dapat bayaran mo na sila para mag-promote. Balo ka naman, mga jokebox na sila gadaan. Mintras nga hindi kaya maghatag sila kwarta, hindi ka nila ipay-promote. Laban-laban. Pero actually, sa pagkamatod, lang gaganansya na sila sa imo. Kaya sila man gani kadulong sa imo, dasang mga food supplement. Amo na sila ka mga dalok-dalok sa kwarta. Pero hindi ka magkabalaka, Ma'am Chirian Miha. Abay mo kun nga balik ba nagapon sila? Hipos lang. Karma is real Okay, ayos, wala sige. Sa ato sila nga pagpangaragad mga ka-K5. Pagbalik naton diri sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5, no? Pakuaon nato ng mga pila ka mga situational report na. Lagi ka sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Diri sa ato sila nga pagpangalagad. Ang mga balita ngayon na veteran Boy Lugman nga girdulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio. The antiviral, antibacterial specialist. Ang Klinika D3 Bio mabakal yung manda sa may RMC Pharmacy ni Madam Chirian Miha. Baligya na sila dira sang D3 Bio mga ka-K5. Ang naga-deliver ang migo ko nga dalok-dalok kag sungak-sungak. Kalain. Nagataas bala mga ka-K5 ang hilanat mo kag may kaupod nga mga pagsakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sa kalawasan. May mga naobserbahan ka bala nga daw nagapula nga rases nga natubo sa guyamo sa may dughan dapit. Daw hindi na mga ka-K5 inilaban-laban na muna ni sintomas ang natawag naton nga dengue. Ikaw ginigo na sang dengue. Gani mag D3 Bio ka. Kay ang D3 Bio isa ka superfood supplement ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue mga ka-K5. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas into monoglycerides. Isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Kinapanami sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorpsyon sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Tibalaan nyo naman na mga ka-K5 kung anong vitamin K, hindi ba? Sana sa ka-fat-soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man sa D3 Bio ang absorpsyon sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod nga malikaw ang lawas nato sa bleeding kung ikaw ang naimpiktar sang dengue. So gani sa aton nga mga kauturan para nga hindi kita maigo sang dengue, tinluan naton aton nga usaran para hindi pagbalayan sang lamok kag nga nagadala sang dengue virus. Ikawan nga mag-stock sang tubig para nga wala sang taklob sa ato sini nga balay. Kag labi kag dabaw sa tanan mag D3 Bio the superfood supplement para sa layo kita sa dengue. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Aton nga oras alas 10:42. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong
Buong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya, ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon, ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, tama ako na eh, hindi ako ka. Ano? Wala na ba tabos ako na luha ako. Habi man ang basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Tawag ka, happy birthday. Sana malala ko na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Wow! Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin
ko, gusto ko gimutan ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka-K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Ay, yapang bunyak, man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Tauron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May maginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, sa kakadlaw lang gani ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may kayo na nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ga Soriana kami nga Mex damgo ko mo ni Mex o pamatsaga ko duga field reporter man ko mo.
Pero wala man imposible. Oo, daw na namian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray, ang mga lingwahe, lagal hindi ko abi ka balogin mag-kray. Pero manami balan sa balatsagon. Kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa mo kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa sinang senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon. Nakalabot kita sa 55 minutos na kaligad sa alas 10. This time i-check nato ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo sa subong nga mga tinion. Samtang nagamamat na nagob ang kagabihon. Check naton be kung anong sitwasyon sa palibot sa syudad ta. Kita sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo sa sini nga mga tinion na mga ka-K5 no. Ang tawon ta kung anong sitwasyon sa syudad ta. Upod kita sa ato sini nga patrol sa sini nga mga tinion mga ka-K5. Karon is K5 Aaron. Check nato ang latest nga sitwasyon sa palibot sang syudad sa Iloilo upod kita sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon Situational Report. Stand by! K5 News FM. Kampiyon Report. Maayong gabi, Hado! Maninoy, may gabi! Kumusta kay Hado? Ari, gito gina si Boro pa, pero tinaga pa ayo na, kay nakainom kita isang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C. Dapat gid isang klinika D3 Bio, ka-K5 Zone. Tingalahan ko bala subong nga mga bataon pa bala subong nga kadasig gilatnan sang balatian haw. Ano ka mo man? Ano nga katabo sa inyo nga kadasig yung malatnan balatian? Nga kami nga mga tigulang na nga waay man. Hina guro inyong kwanay, inyong immune system kay gainom ka mo may tisi kada kwan lang once in a while lang. Dapat adlaw-adlaw nyo na. Adlaw-adlaw ang inom, hindi. Siyempre adlaw-adlaw ka-K5 Zone. O dapat. O galing kay tikong kisa tulog ta naton titag tatlo tagduwalang kisa ka oras ti may klase pa abi. Ti dapat ang kwan ang tulog mo na mga 16 ka oras gid. So ati ko sa bagay basta mga bataon ka pa resistensya perti man nagyapon Yes, ka-K5 Zone. So bong nagalibot kita diri or nagaagay kita diri sa may Burgos Mabini, Lapas, ka-K5 Zone. Masaliin do matropang danto dito, medyo madulom na rin ining dalan. May mga street light man, pero dumiara sa porsyon sa street light,
nga wala nagasiga kag kun wala sang suga ang imo nga salakyan sa K5 John ang kon motorsiklo dulo mo gidyang palibot ni na ka K5 John kag sa dalanon may makita diri nga mga barangay tanon or presensya nila ka K5 John nga nagalibot-libot kag naga walk patrol nga sakay sa ilang mga trike patrol ka K5 John nagalibot-libot diri sa ilang area. Ano ni nga dalan subong ang ginaasoy nyo subong nga duwa? Ano ni nga dalan? Ari na lagpas na kita sa Burgos Street sa K5 John, diri na kita sa sakop na ni siya sang Commission Civil ka K5 John. Kagari may makitaan kita nga tibaw mga maning oras may mga kababainhan pa nga nanggalakat-lakat tris dalan. Kag ti medyo mga maning oras medyo kadelikado. Basi halin pa na sa trabaho, basi may mga obra na sila ya. Yes, posible ka K5 John may mga trabaho, iba ti mga night shift or gabi na ilang mga gwa or ilang sunod sa trabaho gabi na ka K5 John. Kag ti iban posible nagalabay ti pakadto man sa iban ni mga call center agent sa K5 John. Ang nagalilakat-lakat diri sa dalanon. Sa piyak ka bahin sa paglibot-libot naton diri sa may kanami diri ka K5 John naglabay kita diri kay na diri sa may bag-o nga police station sa nga lapas diri sa may likod dibla sang Gaysano lapas ka K5 John diri sa nagatubang sa may Iloilo River o kon diri malapit sa may Forbes Bridge ka K5 John o kon straight sa gid ni ang direksyon pa barangay Laguda ka K5 John. Sa mga kauturan naton sa basi bagtalang bilang iban nga mga pumuruyo sa lapas sa puruy sa kon may mga reklamo sa ka K5 John. Kag ti iban makibot bala nga ti nga sarado da ang lapas police station sa may Guerbana Street. Diri na sila gin sa ilo ka K5 John diri sa may likod sang Gaysano lapas. Aara na da gali subong? Yes, sa K5. Kung ang police station sa may Wirbanada, why na subong da? Sa may Atubang Plaza da? Why ka K5 John. So din sila sa likod sang Gaysano Lapas. Din dapit naman inang maagi ka sa may pasulod ka sa may Barangay Luna? Diri sa may K5 John ang light of glory. Diri sa may likod lang gid sang parkingan isang light of glory o kundi haling ka di sa may barangay ng Bitasan nga barangay hall. So pag liko mo na pa wala ka K5 John, do mo ning shortcutan palapos di sa may likod sang Gaysano Lapas o kung halin ka di sa may atubang sa Gaysano Lapas, diri ka maliko pa right nga portion. Diretso dira na dayon. Dira dapit sa dira dapit sa may kilid sang inang suba sang sa may Iloilo River. Yes, ka K5 John. Sakop na sa sang barangay na Bitasan, no? Yes, sakop sa sang barangay na Bitasan. Dira sa parkingan sa una sang Light of Glory taxi. Yes, ka K5 John. About tinga na do kabudlay naman ang katuan. Dahil kabudlay gawa sudlo na kay ang alagyan mo pwede ka makaagi dire sa may kilid sang Gaysano City sa Lapas or pwede man dito ka mag-agi sa may anong isa ka alagyan niya pagid man dira sa may kwan gali sa may pagkadto sa Nabitasan gid nga way, no? Yes, sa K5 John. Pero malibot kapag idya kung was nga kung sa Nabitasan ka mag-agi, malibot kapag dito ka madiretso sa may gym sang sa may gym sang Nabitasan, then malapos ka pawala para nga makalabot ka sa may police station muna. Yes. So mangilid ka nagali sa may kilid sang sang inang Nabitasan o sang river dira kun sang suba nga nagaasoy pakadto sa may Gaysano man. Yes, K5 John. Kabudlay pangitaon pero may mga kauturan naton nga mga taga diri sa syudad yati tutulan nila na. Pero kung mga taga umana ba siyawon sila pangitas na. Yes, amo gid K5 John. Tinga itiway gid gin pabalo-balo ni nga bag-o lang ta kabalo nga nagsaylo gali sila. May mga information sila nga gin disseminate sa aton nga mga pumuruyo, why? Amo na ka K5 John.
way pa kita to ka kuha gid siyang kabang kabilgan gid nga information kay hindi man hinakitira sila nga may kinbuno to kay na. Pero kaya muna ako dito kita ganin nakibot kita kay di pakipila kita maglabay sa mayor nilang police station dira sa may tubang sang plaza sang nila sa Lapas do sarado ka K5 John. Pero tiyan mo na gin na mga pamangkot kita tigin saylo nagli dito sa may dira sa may Iker sa likod sang Gaisano Lapas ka K5 John. Okay. Sige, mayo na at least nga mapabaluta sa ato sining mga kauturan kay manti siyempre basi bla kibot sila katalang sila kadto sila suwerban nato sa may tubang sang Lapas Plaza bla. Why nagali tong police station? Pero may ginbutang sila tong kwan inang pulis nga naga-duty pagyapon kung why na. Kung siya kagabi ka K5 John nalabayan naton no nakasarado na lang ka K5 John ang police station wala naman to gani isang personal pang nabilin pero di pa ka K5 John i-check taliwat ibase kung may mga preso pabla or ano gani ti ano nang ano na da bag-o na dang police station sa may likod sang plaza sang kwan sang inang Gaisano City. Yes, sa K5 John. Do bali I-care siya. Do hindi na siya na hindi na ano gid do full occupied gid niya para lang gid sa PNP. Mayara man to nga taga I-share ka K5 John do na divide ka K5 John ang mga facility. Okay. Pero ang kwan ang prisuhan may prisuhan man sila daw kung wala. Amo na ihibaloon ta to karon ni Watcha K5 John. Nan. Kay i-check ta pa if may mga preso pa blada bilin sa may mayor nila nga police station sa Lapas ka K5 John kagasubong man kung may custodial facility ni inang isa bag odra nila nga ginsayloan. Okay. Sige. Sige ka K5 John karon diri nakita nakalabot rin sa may area sang Lopez High na Lopez nga street ka K5 John diri sa may area sang Haro kay mga maring oras siya nga aton makita di mga gabrigya balot Penoy may mga sugba-sugbadi o tiari mo ko na isang sinugbaw be pakita be ay gambal ka nga kanami pero Mariones tigrapon sa Tisima way ka man ga usap. Kuan mo lang ginapa ano gani ni ginapalaway mo lang kami din ni K5 Andre La Pastura. Basta si K5 Joy Apin di ngangaman sang tulo sang laway sang inasal mo na. Si K5 Sani dio. Kanami no ka K5 John sa kuyab-kuyab nung kagina sa inasal. Aba. Sabi ko nang inasal gali kay ang gakuyab. May gabi na sa kay Hazel Mayer, madam, may gabi. Grabe kuno trangkaso la subong ba? Ginatrangkaso magali ka ginaubo. 7 days na kuno ba ti. Inom lang di 3 bayo kag may tisi, para madula na. Kay Barangay Kagawad Bugart Magahom da sang Barangay Infantimulo may gabi man Kagawad may gabi. Ara na gaguluwa-guwa na matamat na guluwa-guwa mga Barangay Kagawad do. Kay Barangay Kagawad Bugart Magahom sang Barangay Infantimulo may gabi. Kay 5 Aron. Yes, sa K5 John. Kung nakatadiri kadangat sa may Luna Street Lapas kag di mga muna oras ti K5 John mga kauturan naton bala nga nagapangkatay ni isang mga baboy naton ti nagasako na diya sang karga sang ilang mga karne di sang baboy di dabalabandan sa may super mga muna oras siya ti obligado na sila ka K5 John nga mag-attender ni sang ilang mga negosyo sa may super at agud niya makabulig-bulig man sa mga adlaw na nga panangitan-an or sustain kada adlaw ka K5 John. Kaya mga mga oras katawhay nagidya sandalan kag duway na ganit sang iban nga do nagatambay gid duway na kita sa may makitaan di nga mga minor de edad
Parabing ti amo ni kundriya sa may intersection isang bantod sa rotunda ka K5 John. Ti makita lang diti ari may mga sinugba bukan namit sa ngaso ka K5 John. Nya po na. Tapos ari de bukan namin sa ila magnubiyag ron niya bakal hamburger buhong gawong itay sila sa hamburger. Sa hamburger. Tapos ari lang gawong itay sila sa hamburger. Oo, gawong itay sila. Ay wow, sana all. Sana all ka na lang. Te, naton nugay na kamo na hambalon mo. Naton nugay na niya mabulagay makamugyapon. Wala forever. Ari di ang pariho ko partido sa kakanya high bogs. Baw. Partido. Pariho ya kuno partido si Bogs no. Sinabi ko sino? Hambal ni Hazel Meyer. Sila niya baw ari di ang pariho ko partido. Nya high bogs. Bo sila si Bugart na guro. Sige. O ano pag inada? Ano pag yung mga nasiplatan mo da? Diri na siplatan naton, diri sa may Warbana Street. Medyo kadulom para sang dalan. So kung tawon mo ka K5 Zone, may ara sang may street light. Pero ang siga sang street light, do ahaw nga daw hindi bla forsado. O anong tawon, anong term ni ka K5 Zone? Nga daw ang race para sang suga isang LED. Do hindi tanto good luck K5 Zone nga masanag. Kag kon isot lambi or gamay lambi ng mga street light sa K5 Zone, hindi ginikitaon ng basi kon ano ganin niyo ng ano panawag sinagani ng kwan bala ang solar oo posible ka K5 Zone may ara man nga masanag nga pila ka street light masanag pero may ara man nga daw dim lang gid siya ka K5 Zone kon gamay lang gid nga sanag ang tawgon sila ang porsa sang pipila ka street light K5 Zone kagari kanto lang gid basi kinanglan na naguro nga katuan sa mga taga city electrician naton kawayabi mga city ang mga taga city electrician naton do mga butikado bla nga way ga obra bla kita mo sa nagligada nagaruloy ang mga inang wirings dira sa may atubang sang provincial capital dumduman mo to nga may na kuryente da bangod kay may live wire gle. Yes, K5 Zone. Na ano ning ginapakita mo ni police station na ne? Yes. Uy, sarado. Diri sa may ang main diri sa may Warbana Street, diri sa may di plaza ng Lapas Plaza. Oh. Naton sarado na. Amo rin check na kung may preso pa sa sulod pero di na kita po sulod giro kay K5 Zone kito way gid sang tawo. Tapos may ara man sila. Way tawo? Wala sang tawo. Ikaw na lang tawo dai. Ikaw da ang papulis-pulis subong. Sulod ka na, ikaw lang ani pulis na. Ati bala naman naguro sa aton nga mga pumuluyo nga ang police station nato sa may likod sang Gaisano City, dira sa may area sang barangay na Bitasan na. Yes, are ka K5 Zone. May mga pa-skill man diri. Sa Guat mismo diri sa police station, yati may public announcement. Kon baldire, we would like to inform the public that the Iloilo City Police Station 2 has officially relocated to I-Care na Bitasan and is now fully operational 24/7 to serve you better. Tapos, area baldire, new address I-Care na Bitasan at the back of Gaisano Capital City Mall, La Paz. Tapos niara man sila nga naka-embed or naka-attach nga contact number in kaso por kaso ka K5 Zone. Okay. Sige ka K5 Zone. Ini nga sitwasyon ginadulonggit sang Kalwan. Sang DTX Coffee Mix may kape ka na naka-detox ka pa. Kaya ni ka K5 Ray SP Humalay nga palang kagidap mo buluyo sa Panuasang Putotan. Kopod sa patrols ka K5 Ramilo Pare ka kurman si ka K5
Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kakalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Mga ka-K5 na batian ng mga balita kay informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Refollo. Sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Iloilo. Wow na to ng papanumbalik report karon sa iban pagit nga mga detalye sa mga balita. Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Natamyaw sa may gabi sa kay Kiriko John Michael niya tani hay nagsaylo na sila sang police station nila. Butangan nila tarpulin ang daan nila nga station kundiin sila nagsaylo kag butangan nila mapa kay ang taga-uma kalabanan wala katultol kay 5 John. Suludlon pangadaan ang ginhalinan nila, di ba? Oo, suludlon dito ka maagi sa sa may likod sang Gaisano ho. Nabitasan na, may barangay nabitasan ba pagkadto na barangay nabitasan. Di kami nga mga taga-syudad yabalan na muna, tultulan na muna. Kamo nga mga taga-umati basin ni ka katultol bla. Hindi ka mo gani katultol message ka mo dis kay 5 o kay pangtudluan ka mo namon. May ara maguro may nakapaskil masiguro kay ginbutangan may kuno nila to sang tarpulin nga nakapaskil nga nagsaylo sila sang police station. Okay? Wala sige sa ato sila nga paparagad kay 5 Andre ang interview sa kay Kapitan Ara Simono. Lawig na lawig. Mga 5 minutos. 8 minutos. Pabati naton mga K5 ang sabat ni Kapitano. Interview ni K5 Jenny Kauyunan sa kay Barangay Kapitan Bibing Alyuna sang Wilson Bibing Alyuna sang Barangay Rizal Lapos. May kantanan sa reklamo sang mga evacuation or sang mga evacuees dira sa may evacuation center sang Barangay Rizal Lapos. Nga sa diin suno sa ila nga ginapahayag nga ginapabayaan sila sang kapitan. Sabay pamatian tabing panaysayon ni Kapitan mga ka-K5 no si Barangay Kapitan Wilson Alyuna sang Barangay Rizal Lapos. Mga initial planning and negotiation nga between the tag-iya kag sa ila kung gusto nila mag-rent, magbalik. Yes. Nang balan ko sila kadto kamo tag-iya, ginulat sila di sa mga council. Kay kung ako karon lain nga magkanta nila. Diga ulat sa ila da tani par kilawon na sila kay silin ko sa bayaw ko, ang tag-iya ko bayaw ko nga sang title. Siling ko pa sila na lang sila para makabayad sang tax. May kamahal sang tax. Property tax. Sige. Ilang taon tayo kung kandalon ko sa bugado. Kung isang wala nag-reject. Nag-reject sa offer nila. Pwede mahimo kay di sila. Makasubat na sila. Hindi naman direkto. Ano sir ang naging response nila sang nag-invite ka nga negotiation abi nga magrenta na lang sa lupa? Ipoi ganun sila nagkatong. And how about sir sa mga claims nila nga na-mention ka gabi, speaking of Senator Bongo, nga may mga ginpang lista ikaw nga mga beneficiaries, abi for example nga nakakuha sang assistance from Senator Bongo nga wala man ang sunugan, na claim man nag-stay sa boarding house mo? Ang ako niya boarding house, ang balay sa bata ko mo ng boarding house. Damage na, damo hasta subong mong katuan na to. Damo pa tong way maubra. Ang ina na claim, ang iya na ka-board sa balay ni Kagawad Abner Labello. Naway ni dyan sin tubig, naway basa sila ng tubig. Amo na ilag namin. Pero hindi na yung mukap? Hindi na po niya, Kagawad Labello niya. Dito niya, mga tatlog na ito ka-borders nila, nga why niya may anong palista lang. Itinulbaan lang, kaya hindi ko na ilang patigayon kung gin-screen ko lang tani, kung gin-pabalidate na sa DSWD, na-pass out na sila. Kaya ang naka-claim na, gin-validate na sa DSWD ng iba. So kung balik up, ang mga board, ang mga may mga claims pa sila kagabi nga pati ang mga ginikanan, ang mga asawa nakakuha pa kap nga san nga why man sila nasunugan abi? Kaya mo na kani ang mag-asawa na the board is ha pala nila na Kagawad Arnel. Hindi ko na nasala. Kaya may nagpalista sa ilaya na lista ka mo to. Kimay man gin validate sang CSWDO tamo. Pero subong kap ang imuya sa opisina mo, may relocation provided para sa ila.
Yes. Sa Martes, sa Miguel nga Martes, mga almost 6 days na. Nagkanto di si Cap Boots, ang tao ni Mayor, nga para i-assist sila, kabuligan sila. Kuti mambal na, hindi ba ito abogado nagkanto di? Nanangit na abogado, makanto di. Hindi naman lanlan. Kita assist ka ng ilaw pilis, kung galing mo na nakambal kuliwat, damok nga palamanam, di ila gusto, nga butangan pa kung balay ito, kaya kung hindi sila, mo na gani, damok mo na nasunugan, ang balkuliwat damok nasunugan, kagapon, may butatanda, may magsahid-sahid, may tabok suba, di, first come, first serve, kuro na tagaan, first come, tagaan ni Iklo, Sang sano pa kita kap naghatag sa application sa aton ng mga nasunugan nga for applying for relocation? Almost 1 month. Almost 1 month lang. Yes. Kaliti. Amo na white na interest. So bali, diri sa inyo sa barangay, why pa ka may nabaton nga application from them? Ara na yung process na gani. Wala na ba lang ko 3 o 4? Tatlo. I-allow tani pala sila kap ma-extend ang time nga makapangita sila paagi nga in case nga mahalin sa relocation ma-relocate sila, may bastante sila kap na makapatindog sila kang balay kay nga until March 25 na lang balakap ang ginhatag nga palugod sa ila. Kaya hindi amo na nandun sila sa council. Sobra na. In fact, subong may grupo ko madonate sa plywood. Isa ka crate. May mula ko sulat tuloon ng tungani. Ihatag-tap din ang sila. Amo na ilang wayo mabalaan nga bulig. Hindi lang nila mabalaan. Tanang nga bulig na hatagta alin sa bugas. Nareklamo pa sila kuno. May bilin pa di ang nyara sa barangay. Ang noodles na raon na bilin pa na tayo. Ano ko na kayo yung kao noodles. Hindi ko gusto na mga yun. Arap pa na mga toilet paper, personal hygiene nga nabilin na. Kaya bugas pa kung lang na tunga ng sako. Hindi lang sila nakakulantang na catered. Lano, kung bibibiyon mo na sila, gata ko ulo nila. So, this time hindi na po yan. Nagdesisyon na kami sa council, ngasta lang sila March 25. Kaya pag-uba na namon, bahala na sila. Kaya hindi na siya magaling na kung di mo na ipagtagaan timeline. Pero may gamitan gitman kap ang barangay gym for other purpose? Yes, mabarangay assembly na kami. Hindi man pwede sa kalsada ka. So ano bika, for example, by March 25, hindi pa sila makahalin. Given nga nakamensyon ng Iklo nga pagitaan pa sila lugar. Ano sir matabo sa ila, 15 families to be exact, nga March 25 wala pa sila sang halingan? Do we have bulig ihatag sa ilakap? Tanan gani na, tatlo na. Galing kay mo na gani, kung gusto mo maraming paraan. So kung kabligyan sila, why ko nag-comment, nga bawal gani, okay lang nga. Ito hasta lang sa March 25. Kasi kung nayaw maraming dahilan, si Irene nagasugit pa na si Kwan na napanduta sa balay at sa Ligates, magrano na sila. Mga GoPro na mas gina-offer na sa pakaisa nila sa lalasat. Ara, may mga atang sa ila, kalingkiti, ila rason, malayo to, ila na rason, ila na iya, nang balik awat malang rason bala, tapos gusto pa nila butaan balay. Mabakal ka dami sa division duta, baklon pang duta, ikaw mo patindog, at may kadaan yan duta. Na-start ka lang sa imo nga pangabuhi, imo na na ito. Tapos mabalas nila nga 1.5 ka na tuwid. Anong 1.5? Pagutang na may talipa rin ang Iklo. Why ko nakabalong? I believe ang yan, namin nilakap nga taripa ang sa kondo, ginabay ng kada bulan kung dito sila. Hindi kada tuwid, bati ko. May araw din ba? Hindi na ko kasyon. Kaya mo na lang ano kung spoon feed na lang sila, everything will provide for them. Tatlo na yung 4 ka process. Si Vicena Aliuna, si Ma'am Perez, si mga pamilya, si Duco, Roda. Ina niya mga good sila ya. Kung hindi ko isipon mo, ang balay nila, isa ka balay,
Duha ka Michelle, duha ka pamilya, tatlo sila. Hindi man sila niya consider, kaya hindi kaya pag-evaluate kayo ng eklo. Kung sino ang inyong head of the family, ako lang ang tagaan. Yes, for sure. You will stand on your ground nga by March 25, pahinom sila da. And ang naghatag why nagpabaya ang imong opisina hatag bulik sa mga kinahanglanan nila. Yes, Michelle. Amo na liwatun ko, dinipos lang ko. Tapos tulok-tulokon pa ko nga daw dala sa on ginida. Tingkod naog ko sa level nila, siguro atag mo sa excessive force para tinangkat ka pala nila. Tapos idabira ka nila nga way tulos nga. K5 News FM Kampiyon Report. Akon nga ang akon nga napindutan yang naharak ikaw bala burandak way pagabago pa lang ani katapos kambal si kapitan naghinarakha ka na imo ya way ko pa gani mahambal akon comment parintihan na iguro bagulo ka balo parintihan na iguro si ko ano parintihan na iguro si BBM naway gigyan si tubig way basa sa tubig parintihan na ni sila kay 500 lain man ang apelyido BBM ba inang BBM Marcos niya Alyuna daw layo man ano maparintihan na ni sila nga duwa nga dapat rin sila nga duwa ba kung magambal baratian ni Guros Kapitanay pero ang panabat sa kapitan ini sakto nga klase sa panabat sa pagkakapitana man nga inang kulang lang galing ang pamangkot ni K5 Jenny. Tingaway katong kadto si ila o hindi bla. Ngayon mo ni sila ging katuan. Tapos sa gambalya, niya tiari niya ari sa barangay hall niya may bilin pa din nga mga kwan nga mga noodles. Niya way ko nagakaon sa noodles siya. Yang gusto lang kadto pangayo sila di. Di kapitan mo na obligasyon nga magkadto ng mga gambal nga ari mga noodles pa diyo hala ubusan niyo daon. Ikaw lang abi nagdala na to si ila. Ang ginapangayo sa mga pumuluyo mo, no? Kantuan mo to sila kang lang taon ila sitwasyon. Tapos, ang hambal pa ni Kapitan Kimi Baba, ni Kapitan, nga sila nga, nagdesisyon ang council, nga stand na lang sila da sa March 25. Bahala sila da kung himuon nila. Akanami klase Kapitan. Amo ning nami ang Kapitan, kay nga pumuluyo ya, puro hambalan niya, bahala sila da. Mandam ka lang ngayon di patula kapag abot si eleksyon, pagkatapos katuan mo na sila kagambalon nga, day, to. Ngay ko bulig sa inyo, ha? Buto nyo kinanglanon ko, Wisit kasi kapitan nyo. Ginpasabat ko gitsagin pahambal, puro lang tawala panabat ya mga kakifal. Why sa balatyagon sa iyang pagkabarangay kapitan? Pakiwi-kiwi ay lang kasang babay kapadilap-dilapan sang sungad yaw. Sila ni Marco Hisos niya kanami siya ba yan nami ilampos nga kaklase kapitan na kita mo. Nano klase panabat na kapitan bala na? First time ko yakbati mga kaki-5 nga ang kapitan amo niya magsabat mo. Mga kaki-5 nga siling niya hambal ya siya, way man sila mag-apply to. Ano pag-apply nila, kay way mo man ginkatuan, kay way mo man ginhambalan. Nato pag-apply ka mo, diwari-wari ho. Pabordingon. Tapos ang sabat niya pagin Black K5, Andre nga siling niya. Iban gani sila nga bakal duta, mabakal sila duta, mapatindo mo sila balay nila. Kumparar mo na yung mga taong nagabakal sa subdivision sang duta kag balay nga pahimo sa balay. May mga kwarta na sila yung kapitan. Sunugan ni sila yaho. Ano lantaw mo ni sila kat lantawa. Kung mga may kwarta na ni sila kag bastante sila sa kwarta. Hindi sila magtinir sa mga barangay da. Dapuga ka karon. Matinir na sila bala na sa inang na kubo-kubo ang hayop ang nang nang ginbutan yung nagaperte ka init na dao. Kung may mga kwarta na sila kapitan, hindi sila maghulat sa imo nga hatagan mo sila relocation site. Nano kasi utok mo naman? Utok ka laban tingkoy!
sungad mo lang tawa! Ano ginaugo mo? Kung maghambal ka kabagrot ngipon mo! Uga ka karon. Gabi na gali ni basi makibot mga tabang. Basi makibot baga pamati suwang kag magbugtaw gulpi. Kag iharas ng kapitan ba? Man lang tawan nyo bala, makumuhambalya sila niya, iban gani sila niya, hatagan na sila niya sang kwan, hatagan na sila niya sang inang duta, kami pa mapatindog sang balay. Obligasyon nyo na kap. Nasunugan na sila kap mong. Bisan og bakal na bayo nila kap, budlay. Ako, di ka mo kita sila sang kapitan nga mo na klase sang kapitan, Masus Maria Ihunes, ni Girapon ni Santissima kap. Sila kabalo gani sila niya. Ang iban gani gabakal sa subdivision sang duta. Sila magapatinog balay. Sila tagan mo na duta. Hindi sila kapatinog balay. Tano gamito nila abikap. Halos-haluson gani sila kabakal sila nga pagkaon. Gadonate lang gani mga tao da sang pagkaon. Kaya ginapabayaan mo hindi patula ka. Kanamay si mo ilang paso. Karoon na. May klase ka kapitan niyo. Mga kaki-5. Andre, ikaw programa na kay katol ko si kapitan to. Dapuga. Kalma. Baby, kalma. Tingala man ko. Yamakon mo na. Ginhambadan na kuno sa ilang nga council. Gin-approve na kuno sa council, kag nag-decide ang council nga sa maabot nga Marso 25, palayason sila no? Bahala na kuno matabo. Istingan tabi lang tawon, tabi kung mapalaya siya ni mga kabata, mga pumuluyo ni Be. Tapos, ang mayor sa syudad sa Iloilo, wala man. Dahil sa wala lang siya, di salig sa kapitan niya, nga nagabagrot ang ipon kung magambal. Gusto man ni imo nga paglantaw bisaton nga mga tagpamati. Ginhawa naman lang ganit nila na kapangita sila kundi sila mangita pagkaon. Hambalo mo pa nga mabakal sila sang duta, ginatagan sila duta. Hindi sila kabalo mangita sinong bakal nila sang ila sini nga mga inugpatindog sang balay. Na anong klase kautok ni sang kapitan nga ni man? Ultimo gani pagkaon nila, gapang laghap sila sa mga pagkaon nila. Patyagan mo ni sa mga tao nga ni. Tapos sambalya, ginabalay ko no bayaw niya. Galing nga parkilahan na lang na sila bala para makarkila na lang sila da sa duta nga istara nila. Pabalik ka sila da. Kay parkilahon. Why gani sila mga kwarta kay nagkarasunugan na parkilahon mo pa. May klase kapitan ni kag Maria Ihunes ni Girapon ni Santissima. Abi kap palang tawa-tabi sang sungad mo kap nga galubin ano parinte ka ni Marcos. Parinte ka ni BBM kap. Siling ni Marco Jesus niya wala pulos nga kapitana. Nya wala saya kabubuton sa pumuluyo ya. Ginauna naman kaugalingon niya kay sa pumuluyo ya. Grabe nga hambal ya ba? Pabahiin na da sila Ano daw mga sapat ba? Grabe. Bahala ya karon pabitay ta sulit ba grabe man sugiso mo si Marco. Mga ka-K5 pero ang ining mga pumuluyo nga ini amo ni nagpadaog sa iyada, amo na sa nakahatag abansi sa iyada para magdaog siya sa ilang nga barangay. At timing ginikap no? Nga December siguro daw may barangay eleksyon man mong. Sige. So dapat ikaw sa pagkamatuod kap no aring gusto nga to nga laygay si mo namon himuon mo niyo kay barangay kapitan ka no. May ara gimagaling nga mga barangay kapitan nga mga bundo no. Nagpungko lang barangay kapitan kay damo pamilya. Ini gani nagpungko barangay kapitan kay damo kwarta. Nagpungko barangay kapitan kay dawaay nagiguro pilian ang tawo.
Kasi siya na lang ang nagdalagan o nagpungko sa barangay kapitan kay sip-sip sa mayor. Pero mga mundo gali. Malipot ko siguro maghambal kay nga mundo, way kay insindi kuno ila trabaho bla. Kita nyo kung ano ang iya nga sabat. Way kay insindi kuno trabaho niya. Ari kapitan dapat himuon mo amo ni ay, no? Dapat nagkadto kato sa ila, istoryahon mo sila tanan, ano, hindi gani pulong-pulungon mo. Hindi ka sila yang pagkatuon mo sa barangay kay nga busy na sila sa parangabuyanan nila kay nga ibong ulo nila minugbakal nagpanti ka mga brief nila to wala mo. Kay nasunugan ba sila? Dapat sini ikaw to kadto sa ila kag pulong-pulungon sila. Kung ipatawag mo sila sa barangay hall, no? Pagkatapos ang pag-akomodar nyo sa ila sa mga pumuluyo tawabla sa imo pala nga mga tinaga daw buot silingon nga daw matyagan kuya daw hindi mo ya pumuluyo ining mga nasunugan nga ni bakul mo hambalon mo imo nga bahala na sila mga kaki-5 na ano klase ka kuan imo naman klase ka utok imo naman dapat kinadtuan mo ni sila gin-assess mo ni sila damo na kuno nga mga bulig sino nga mga bulig kay da mga pumuluyo man gani to da mga private person man gani kadulong sa mga pagkaon nila to ikaw gani nakita gani nila nga may noodles pala sa imong nga barangay tapos sambal nila kung gusto nila pangayo sila di kita mo kanong kahaso obligasyon mo na kap din mo na ihatag dapat kindala mo na kay gindulong sila to ang balon nga mga pumuluyo tari na mga noodles panibilin no basi gusto niya riyo para sa inyo niyo hindi kay sila pa ya pagkatuon sa imong nga barangay da nga gaano ka daw gamadyong. Ambal sila nga John pataka-taka ka lang nano pataka-taka may picture ko di siya gamadyong di sa. Hindi ko lang pa ipakita. Mga kakipay, mabalikon ta dugay-dugay ato sining mga pila ka mga informasyon, ka mga follow-up dugang sa iban pagid nga mga balita nagikan sa iban naton nga mga reporters. Ang mga balita ang inubatan ng buylogman nga giradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix, naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Ini siya mga ka-K5 ang maara nga inang ampalaya leaves extract powder, mayara nga chia seeds extract powder kag sang di-sugar sugarcane extract powder nga puno sang antioxidant nga nagabulig sa pag-detox sa aton nga lawak kag nagabulig man mga ka-K5 sa pagtinlo sang ato sining nga colon. Labi na gid mga ka-K5 sa aton sining nga kauturang daw medyo nabudlayan sa pagpamuhin bangod mga ka-K5 sang constipation. So, yari mga ka-K5 ang manami ni ang Klinika DTX Coffee Mix naga-detox ka pa, naga-cafe ka pa o naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Labot sina naganami pa imo sining nga pagpamuhin kay nagabulig ini para sa pagpahamis ang ato nga supat bangod sang chia seeds extract powder mga ka-K5 kag lakip na diri ang ampalaya leaves sa kontra sa diabetes naman mga ka-K5. Klinika DTX Coffee Mix bakal sa tanan mga butika kay sa tanan nga mga klinika de alternatibong medisina and wellness center. Kag subong man mga ka-K5 ang iban pagid nga mga balita nga inyong mabatian buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Mga lalaki nga nagakiwi ang baba. Nagatiko. Nagatiko. Nadaway na nagauntay. Kag sa mga lalaki nga daw medyo nagapils. Nagapilo na bla nang way ni daway nagitsansa bla o inumin nyo na sang Extend Food Supplement for Men. May makakaklabawas ka nagabulig ini para sa pagpanami kag paghatag sang extra energy sa aton nga lawas, extra energy kag stamina sa aton nga lawas sa mga lalaki. Kag labi kag labaw sa tanan nagapanami sang blood circulation para nga mangin manami man ang pagfunction sang ato sining nga mga ugat sa ato sining nga lawas labi na ang mayor nga ugat. Extend Food Supplement for Men bakla sa mga butika kay sa tanan nga mga klinika di alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Alas 11:37. Kampiyon sa balita, kampiyon sa
Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit ng yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, nakagay. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila rin, guwapa, okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Oh, okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay ang Katay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng anak, ha? Mga batong na pag-insang Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso na nihihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na sa water. Kung aray, udang tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Yehey, pasakay ka. Tara-tara na. Ini sa ikon mo lang binog. 200! Tumutubog, pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Tukakaboy niya how? 300! Na pagpapay mo sa lagbong ako mo. 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga... Lipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa lipay mo sa FM? Okay, liwatotang hambang naton hep-hep lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka panakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw.
salamat sa nanay kasi hindi nag-broken na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala ang problema ko pa ka mangyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. Patay! Wala pa niya si SM na. Tuwag-tuwa na lang mabubalis na doon ka. K5 sa babaw. News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre purable sa lingon ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinaka-lubos natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Matanda, magpashoot pa! Oh, dili ka sa nag-type na agad! Dali lang. Bagong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Maglugo? Sino maglugo? Si Papa! Ready? Music! Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos saan ako na? 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah! Sige, ano ba ang basa sa K5 na siyempre kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang ba? Hindi ka na pag-alta, punin na to! Wala ka ta! Ano ba ba kay Doc? K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad oras naton karon 47 minutos na kadigat sa alas 11. Check na to na mga detalye na sa mga balita upon kita sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June, una ko sa ning balita naton, magantanan sa mga karatulang agin paskil. Una diri sa may Barangay Concepcion City proper. Masariin mabasahan diri nga kung jam ano na, kapti ano na ni. Tapos nasiring diri kung jam gingkuhaan mo kami kalipayan din kami mabasket. Kag kung jam sa 2021 pa san mo tapuson ang gym. Amo na ni ang sa tanan nga makaratulangan na paskil dira sa may fronteged kung magpakadto ka sa may Concepcion City proper, dabalilikod yan ni among barangay hall. Kung sa diin, nakuhaan na siyang statement si purong barangay Madonna Martin, kag K5 Zone, kag ginsaling niya, aminado siya nga siya ang nagpamutang sa sining mga karatula, kibangod sa reklamo sang mga pumuluyo kag sa mga kabataan sa iya
nga sa madugay nga mga nagrabay nga mga tinuig kag tubdog subong wala sa gihapon daw sang mihura ang ining proyekto nga ginpatukod sa ilang nga barangay nga ginpahayag nga ginproponer sini ni proponer ni non-district representative Julian Jamjam Baronda kung sariin siya man mismo naghingyo o nanghangyo sa kongresista nga magpatukod sang amo sini nga proyekto nga ka K5 June. Tapos siya nagsulat sina, pagkatapos siya man nagbutang, tapos siya man ang gina-shout out, siya man ang iya mangala gina-shout out ya. Yes. Iya kap, ti ano na ni? Ti sabton mo kay ka man nagbutang da. Yes. Ano klase ka? Ano ang mga kapitan ta subong do mga tingkuling. May Ano, klase ka mga utok ni mga kami. Amo ni siya ang epekto mga ka-K5. Sa inang wala ka mo panindugan, husto lang ka mag-uto-uto kung sino maghambal sa inyo da. Amo na siyang epekto. O, tilang tawa. May bala na? O, niya kapte, ano na? Niya kapte, ano na ni? Amo na ngambal ya. Amo na sulat. Yes. Tapos, ang ina nga sulat, siya man nagsulat. Manami, no? Sulatan niya ikaw galingon. Amo na ginako ang siya nagsulat sina kaya mo na kuno reklamo sa mga pumuluyo niya. Yes, sa K5 John. Tiway kuno lamod pamulitika na. Wala ni ilamod pamulitika ka K5 John. Isa mo na nga bagay ni K5 aron amo ni ay. Kun mayo sa nga klase sang kapitan. Kay amo nang reklamo sa mga pumuluyo ya. Hindi yan na pag-ibuta nga amo na dapat siya mismo nagkadto sa kay Congresswoman Jamjam Baronda to. Kamaghambal nga kong ang reklamo sa mga pumuluyo ko amo niho di ano kuno na di abi pathagi kami kay para mapathag ko man sa mga pumuluyo ko to hindi ba dapat amo na himuon niya. Yes, ka K5 hindi kay sulat mi mo da kag ibutang da nga vandalismo ina ikaw mismo nagbandal sa imo sina nga kwanda sa imo nga lugar. Ano klase ka mga utok ka mga kapitan subong man ay Maria Ihuni so pasalamat ka kay gabi na ni mga adlaw lang programa ko maimo kagid. Sige. Kipay Baron? Yes, sa K5 John. Kag sa panindugan niya, kay ti sa maring nga pamagi, god niya ti ma-attract bla nga attention sa mga pumunuyo nga ti kag sa iban pagid nga katapo pagid daw sa media, ka K5 John, nga mo ni sitwasyon sang ilang nga proyekto dala sa multi-purpose hall, ka K5 John. Kag sa piyak pagid niya bahin, sa barangay Katiling Banmolo, may ara man sa K5 John nga ano sang mensahe nga ti san tapuson ang multipurpose hall man dito sa barangay Katiling Banmolo. Nya ti nakuan taman sa pahayag diri si Kap Juliet Ardenio nga ti suno sa iya nga tawgon sila wala makuno sang lamod yang pamulitika bagon nga ti sino si Kap Juliet Ardenio sino na Ardenio kapitan sa subong ka K5 John nga amo ning nagtalos kay tinalutos sa aligad nga BSKE sa October 2023 si Cap Eduardo Dingkong ka K5 John kay ti sano nga barangay Katiling Banmolo. Okay. Didra gid sa ti man ka K5 John suno saya wala man sang lamod niya pamulitika ti bangod sang gid patukod inang proyekto hindi pa siya sadto ang kapitan kag ti iya yang ginahingyo nga pinagi man sa mga reklamo sa iyang sa mga kabataan dira mga pumunuyo. Ti amo ni nga reklamo kay ti kun may mga activity or dito sa may barangay sa may barangay Katilingban na may ara man nga pareho sinisang ginhimo ni Kapitan Martin Maduna Martinao. Yes, may ara man ang mabasahan ng gid didto nga san oni tapuson ka K5 John. Ang inang proyekto kag kun makita dapat ang pamangkuton nila sina abi mo kun pamangkuton nila sina mga city councilor ta kag si Mayor Jerry Triñas. Yes, kay may ginhimo nga resolusyon ng ato nga syudad pinaagi sa city council nga mo man ang ginhingyo ni Mayor Jerry Triñas nga himuan sang ordinansa o kun himuan sang resolusyon sang city council nga nagpasimuno sina dira si Councilor Johnny Yang. Dumduman nyo na, nga ginhambalya, kaginhimuha resolusyon, nga pauntaton ang pagpakayo sang sining mga gym nga ini, nga proyekto nga ini, tungod kay ang ilang nga rason, wala sang komplito kag
bastante nga inang permit agod nga mag-construct sang sini nga mga proyekto. Hindi bla mo na? Yes, K5 John. Oh, tinga nga dra nila ipaskil na sa may sa may project. Dapat ang pamakuto nyo ng City Council kasi sila nagpauntat. Ay nano klase ka mga utok. Pagkatapos, mahambal ka mo dayon. Mahambal ka mo dayon nga wala sang pamulitika. Yun di pugor. Kan gani ko kamo nga mga kapitan pahakwaton kay paglampo sa building ana. Kag sa K5 John, kag sa may nakitaan kita nga isa pagid kalaragway nga do nabutang do may karatula man to nga nakabutang nga kung jam break na ta do tapos may heart nga ano ni nga sign or nag-break bala ka K5 John. Pero sang temprano pa na si Platan, pero pagbalik naton kagabi or kaina, wala na ka K5 John. Dra sakop na sa sang barangay Santa Filomena or Santa Fe ka K5 John. Pero pagbalik naton wala na dito ang karatula. Way na. Igin pa nila, malaban ng meetingan naman sa mga buwisit nila lang tawabla. Grabe mga meeting nila mo, may meetingan nila nga bakulon trutudo si Mayor Jed Mabilog, bakulon si Congresswoman Jamjam Barunda, bakulon si Vice Mayor Abol Abla Barunda, bakulon si John Capulot, ang mga buwisit nila. Pagkatapos pagwaan sang kwarta, tapos subong amo na magrugi meeting nila niya mga kapitan naman kamo naman tira ay agay. Amo na mga ginatawag nga ara na kamo sa mga panic mode kay kon wala ni raban politika kag way ni subong eleksyon, way man na matabo laban-laban. Amo na nga mga klase sa mga dirty tricks ang ginahimo subong sang sang grupo sang laban-laban wasaag na mong wala politika. Yung gers nyo, istoryahan nyo pa kami na matyaga yung samon bago panahog na ibabaw lubi ba? K5 Baron? Yes, K5 John. Tiyan mo na K5 John. Nga, kung wala politika, nga synchronize, may ari sa konsepsyon, may ato sa may Katilingban, may ato pagid sa may, di nga barangay to? Sa may Santa Filomena. Santa Filomena. Di nga amo na haw? O hindi bala? Yes. Doon nagkainati subong nga nagdululungan sa K5 John ang amo ni nga pag laktas sa mga laragway online nga may mga karatula ining ilunsay ginpahayag ti proyekto ni Congressman Julian Jamjam Maronda pero ti isa pa namang patas ang ato niya pagparayag ka K5 John sa pagbalita kuan tas ang statement si Congresswoman Jamjam Maronda ka K5 John. Sige ka K5 John, amo yan to ang mga balita na kuha naton diri sa may lunsay sa may syudad sang Iloilo ka K5 John. Kag ini nga mga balita naton ginadulong sang kaluan sang extend food supplement for men sa gid nga nagapabaskog sang resistensya ni Mr. sa paglabing-labing kay Mrs. nagapanami man sang blood circulation kag nagapa-hilway sa posible balatian sa korason sa K5 John. Mabaka sa may klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Itacoy. Kaupon sa patrols ka K5 Ramilo Palek, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Karingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Oras naton mga ka-K5, 57 minutos na kaligad alas 11 sa Ilokita sa iban pa nga mga balita. Balita naman nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo, President Marcos, ginpasalig ang temprano nga pagtapos tapos nagilini nga kagabi pa niya. Aring mga balita nagikan kay K5 Kim Kaluo, K5 Arix Escalante, President Marcos konforme nga sa ginapropose nga one-stop shop government center sa Iloilo Provincial Government suno sa kay Governor Arthur Defensor Jr. Yan ang mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante. K5 News FM, Kampiyon Report. Ginpresenta ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Ginpatigan Regional Development Council 6 meeting nga ginhost sang Iloilo Provincial Government ang plano sang probinsya
nga pagpatukod sa government center. Suno kay Governor Defensor, ang nasambit nga proyekto ang ipahamtang sa banwas ng Santa Barbara nga magaserbe bilang one-stop shop para sa mga national government agencies nga nag-offer sang frontline services agud nga makahatag sang mas mahapos nga access sa government facilities sa mga taga-probinsya sang Iloilo nga nagapatigayon sang transaksyon. Dugang pa sa natungdan, sa ginpatigang closed door meeting konporme man ang presidente suno kay Defensor sa nasambit nga proyekto bangod nga ini ang maghahatag sa streamlined services sa mga national government agencies sa bilog nga Western Visayas. Ang ini nga balita ay nadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain na viral kag bacterial infection. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa iban panaton nga mga balita, seminar sang LTO6 sa mga konduktor sang modernized bus dako nga bulig suno sa WVTC. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June, nakitaan sa dako nga improvement ang mga passenger assistant officers o CONPALS nga kilalaman sa tawag nga konduktor sa mga modernized bus. Kasunod sang serye sang seminar nga inisyatibo sang Land Transportation Office sa LTO Region 6. Suno padre kay Mr. Boyet Parcon, ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative ag WVTC. Iagin payag nga wala na sila nakabaton sang malain nga feedback karin sa mga pasahero. Kaangay na lamang sang pagsinuplado kon pagsinuplada sang ilapaw. Dugang pa niya ang iba nang nakabato naman sang certificate gikan sa nasambit nga tardapan bilang patimaan nga natapos na ang require nga oras sa pagtambong sang seminar. Naibaloan nga iniman ng paagi agud makakuha sang conductor's license ang ilang mga paw. Ang ini nga balita ang ginadalong sa inyo sang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, ang GTX 500, D3 Bio kag Mikey C, mga ka-K5 ni Dr. Emil Itang Uy. Kag iniman ang ginadalong sa inyo ni ka-K5 Ray SPH Umalay nga palangga gid ang banwa sang Pototan. Ini si ka-K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Timing gid K5 Andre no? Timing. Oh. Pwede kita tiyempo mga K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Sa ngalan sa bilong nga persa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung K5 June Alohado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.